Malipayon nga ginbaton sang pumuluyo sang Barangay Bakay Dumangas Iloilo yan na dagan sa 1-2 Panalo Part 24 promo sang Bombo Radyo kag Star FM subong nga adlaw. Ini mo si Ramon de Quilla, 64 anyos, nagamit sang Dr. Wong Sulfur so bilang iyang proof of purchase kag nakabaton sang 1,000 pesos nga cash kag kan nga balding nga mayroon nga gift pack. Sunod kay de Quilla gamiton sining kwata nga dagan ago di dugang bakal sa madamo pa nga produkto para sa iyang entries. Nagapasalamat ni sa Bombo Radyo amo man sa tanan nga sponsors kag ilabi na sa mahal nga Dios bago datagan man sa sang kayginan nga makabaton sang pamaskwa. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ang plano ko, Bombo doon, ibakal ko sang radyo nga tag 500. Tapos ang bilin, ibakal ko sang proof of purchase para makdaog ako liwat. Una nagpasalamat ako kay God. Sorry kayo, medyo emotion, gano'n ba? To all the staff of Bombo Radio, God bless you, God, inyo tanan. Brock, God, kalipay, nga nagdaog ako. Lord, salamat, God. Ginagda ko, God, ang mga taga Dumangas, Barangay Bakay, nga kamuman ang mabakal sang ginaprungos ang Bombo Radyo base isa man kamo ang mapilian kag magdaog. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Nabalikan ang emosyonal nga si Ramon de Quilla nga mapalaron nga nagdaog sa 1-2 Panalo Part 24 promo.